Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, resolusyon sa sangguniang panlunsod sa Kabankalan, ginakabig ni Mayor Miranda nga pagpangbuli sa iya. Sunod-sunod nga pagnubo sa presyo sang gatong wala sang nabulig sa shipping lines. Sa balita national, vape bill, isa na kakasuguan. Posibilidad sa paggamit sa nuclear power sa pungsod ginapatunan ni President Marcos. Sa balita international, Russian energy giant nga Gazprom temporaryo ginuntat ang pag-supply sang gas sa European Union. Sa balita sa sports, Alex Ayala nagsaka ang ranking sa WTA. Balita entertainment, Olympic gold medalist nga si Hydrin Diaz kag nobyo sini ginkasal na. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ang istoryahan ng unspoken rules para sa mga kalalakinan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kagahon ang low pressure area ang nakitaan sa 845 kilometros na sidlangan sang Itbayat at Batanes. Isa pa ka LPA ang nakitaan sa 235 kilometros na katundan na aminhan na katundan sa Dagupan City, Pangasinan. May namonitor naman nga isa ka tropical depression sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Nakitaan sa 2,265 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. May kabasgon ni nga huyop sang hangin nga 55 kilometros per ora kag pagmadlos nga mga lambot sa 70 kilometros per ora. Nagahulag ang tropical depression pa naminhan na katundan. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod ang mangin magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan bangod sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang baybayon mangin makanay naman tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang adlaw nagbutlak las 5:35 kaina, magatunod naman las 6:06 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning Liwat mga ka-aksyon and good morning Action Doors. Good morning, Liwat. Action Boy. Mga Pagsama aga Liwat sa action imo. Yes. Good morning, tanaw na ako natin ba si Ma'am Vanessa Mayo. Ho? Oh. Kaya mo sa Lagoon. Oh. Naga-zumba kag Jogging. naganlagan guro, running, no? Gandlagan, dumataw. Iti running, hindi na. Oo na, dagadlaga lagi sana. Oo, morning na sa imo, Miss Van. So tapos mo dakron if you can drop by the station before 8 namigid, no? Gani. Namigid Oh. ay na no problem ka kuan na. Wala yung madala ang dalalo sa ato, no problem again, no? Yes. Hapit na ni Miss Van, we will wait for you. Maghihintay kami kahit willing to wait lang. Ang bongga. Sige Kaya, Wengski Lim Morales, mga agad sa inyo day, kay Abidra, kay Natnat, kay August, good morning. Ating Eriman, mga aga Good morning, man. ating. Kag kay Rochelle Evangelista, musta lang sa pamilya niya kuno sa Guimaras, Evangelista, kag Velches family. Kay Joshua Bia, morning sa imo John Nathan. Bia. Yes. Kay Ma'am Luisa Loeng Melos, kay amigo na Melchor Melos, good morning. Siling ni Joshua Bia, yung ginatamyaw ko lang tanan nga suki ni Puding, buwas na lang gid ko makalibon sa inyo. nga. Pwerte ka day off mo ba, no? Lawig day off mo. Ano naman, doon nag-day off ka naman kagapon, pre. Subong day off ka pa, get? Gani man. Tayo na ginaya. Kagawad Embong Jocampo, morning dra kagay Kapitan Vito Gahaton samtang nagapangapin nagamonitor di gyapon sa Action Radio Bacolod. Yes. Salamat gid kagawad. Kap Vito, thank you. Kagay former punong barangay dra Araceli Taba Pilyeho. Aha. Good morning dra sa Barangay Maaw.
Be kay ginas ga chat kami ni Bibing Merly Rivera lang. Oh. Nya makapit ka din sa Mao kadto lang di sa KC Hardware. Pangitaan lang ko kay mga pita. Anong pamangkot mo be? Ha? Anong pamangkot mo? Di ko wala kami. Sino pang tao? Di ko wala kami. Sino pang tao? Ako na reply mo. Kaya reply mo ito na yung sugpon niya gawin. Ito ang bata wala. Correct? Correct. Ako na i-send mo karon. Ano? Sa kay Lea Morales Berida, may aga mo dira sa imo lay. Kay Chay Indring dra, Nanay Indring, morning dra sa imo sa Bago City. Still watching. Ara gid sa gusto bangan guro sang kuan ay sang TV ay. TV, birthday no? Pag sa TV kay kung sa cellphone di ta naman kita mayo mo. Good morning. Kinanay Indring dra. Ya baw si Nato ho, way gigaliwat to. Very natug. Ang very nato na yamo. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man dira sa imo. Yes. Wait lang. I-check ko blaan na ang kuan. Wala ka na sang i-check na sa piyak nga page, i-check ta ang mga ga-monitor sa aton. Ay, wala ko naka-live sa piyak nga page. Sa akon dra ano ini? Ang ano? Kag sa tarang niya may birthday bala today, Action Boy. Ginatamyo lang sila sa happy birthday ha. Enjoy your day. Happy birthday kay sino ni si Fidi man. Birthday si mo Fidi nakita ko lang din sa Facebook. Sino birthday? Fidi, ang mga ngalan. Fidi? Fidi. Fidi. F-E-E-D-E-E. Yes. Okay. Good morning, Nandara. Kag kay Charity de la Vega, nga subong sa Baguio, nag-enjoy. Wow, Charity. Tiwagin tada. Charity, way ka pa nag-joker ay. Sa madyong. Ano ba ka? Tudas Charity mo. Charity. Dasal siya na joker ay. Weird. Way ka pa nag-joker ay. Charity lang sa gapon. Charity lang gapon. Marabla kay Pula, way pa siya nag-poti. Stand by sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, kinakabig ni Mayor Benji Miranda nga daw ginabuli siya sa ginapasar nga sa resolusyon sang Sangguniang Panlunsod sang siyudad sang Kabangkalan. Damlag pa nagduso ang bugo sa katapos ang SP sa isa ka resolusyon nga nagapalambot sa ilang pagkadismaya sa desisyon sang alkalde nga magkuha sa empleyado nga hindi kabankalanon. Suno sa kay Mayor Miranda nga madamo nga maresolusyon nga makabulig kung tani sa tao ang dapat nga pagkatutukan sang mga sa katapos ang Sangguniang Panlunsod. Sa ginpatigayon nga live broadcast sa social media sa Lunes ang gabi ginsabat sang alkalde ang ginduso nga resolusyon sang SP. Suno sa alkalde madamo sang mas importante nga resolusyon isa na dira ang pagpatukod sang Land Transportation Office sa siyudad ukon ang one-stop shop. Resolusyon nga nagasuporta sa pagpapreparar sa Drainage Master Plan, pagpanakod sa mga street lights sa mga madulom nga dalan, pagpanakod sa mga CCTV cameras, dugang nga mga ambulansya, garbage compactors, pabakod sa DRR office, pagpatukod sa City Hall Extension Office sa mga malayo nga barangay, rehabilitasyon sa football field nga ginabaha, kag pag-rehabilitate sa mga comfort rooms sa plaza, pagpasaka sa sweldo sa mga madugay na empleyado, amuman ang pagtatap sa mga manugbantay sa Kabangkalan District Hospital. Bulig kung tanay ikaw kooperasyon ang inayo ni Miranda sa Sangguniang Panlunsod para sa sila mangin epektibo nga mga leader tuhoy sa ikasanyog sa syudad. Damlag pa, nagpagwa sang pahay ng alkalde nga wala sang pahalinon nga empleyado ang iya nga administrasyon. Ginklaro ni Kabangkalan City Vice Mayor Mig Zayco nga ang ginpasar nga resolusyon sa konseho ang sentimiento lamang sa mga konsehal angot sa pag-hire sa syudad sa mga empleyado nga hindi Kabangkalanons. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni Zayco nga nagpasar sila sa resolusyon nga nagapabutyag sang pagkadismaya sa ginhimo ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda nga pag-hire sa empleyado sa syudad nga nagikan sa laing nga lugar. Suno kay Zayco, madamo sang Kabangkalanons nga nagapangayo sa ila sang trabaho apang hindi na maakomodar. Suno pa kay Zayco nahangpan niya
aniya nga skilled ang mga ginpanghar sang alkalde apang madamo man sa mga kabankalanon sa mayara sang talento kag ikasarang. Sa ihibalo ni Zaiko, 23 ka mga empleyado ang nagatrabaho sa karon sa kabankalan nga hindi man residente sa nasambit nga syudad. Samta nakahanda naman si Zaiko nga makigsugilanon kay Miranda agud masolusyonan kag maistoryahan ang problema. Gusto lang namon nga i-priority sa giunahon ta ang aton nga mga kaupod nga mga kabangkalanon. Kay para sila ang mabuligan, hindi lang kay sa paghatag sila sa obra, kundi nga makakontribute man sila sa syudad. Kabahin sa pagpahayag ni Cabancalan City Vice Mayor Mig Zaiko. Wala sa gihapon sang may mabulig ang ikapat nga sunod-sunod nga pagnubo sang presyo sang produkto sang petrolyo sa mga shipping lines. Sunod kay Frank Carbon, operator sang Wisam, hindi signifikante ang buhin sa presyo sang gatong, rason nga wala sa gihapon ini mabulig sa ilang income. Dugang pa nag-jutay man ang mga pasahero nga nagasakay bangod sa liwat nga pagpawahog sang COVID-19, ilabi na sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga sunod kay Carbon, base sa balita ikaduha ang Iloilo sa National Capital Region nga magliwat nga nagsaka ang kaso sang COVID-19. Palayag ni Carbon, bangod diri duwa lang sa gyapon ka round trip ang ila biyahe kag kun kaisa hindi pa kabawi bangod jutay ang pasahero. Sunod kay Carbon, hindi naman sila dali-dali makapangabay sang saka sa plitihan bagod mag-aagi pa ini sa malawig nga proseso kag may pagsulundan nga dapat sundon antes maka-apply. May mga voter registrants nga wala makomodar ang Commission on Election na Comelec Negros Occidental sa pagtapos ng voter registration nagligad niyang Hulyo 23. Sunod kay Provincial Comelec Supervisor Attorney Ian Lee Anonoria, may 4.5 ka malugar nga wala makaubos sa akomodar sa mga registrants bangod nalabutan sa alas 12 sang tuwang gabi nga mo ang pag-automatic shut-off sang voter registration machine sa VRMs. Dugang pa ni Anonoria ang mawala makomodar ang pwede man yung makaparehistro sa liwat nga pagbukas ang voter registration sa masunod nga tuig apang para na sa tuig 2025 nga midterm elections. Iyagin klaro nga 50 to 60 lamang ang kadamuon sa mga registrants sa kada banwa o kung syudad nga wala makakomodara. Ang 18 dias nga voter registration ang nag-umpisa sa Hulyo 4 kag nagtakop sang Hulyo 23. Ginrefile ni Councilor Israel Salanga ang ginaduso sini nga ordinansa nga naghatag sang cash incentives sa mga ideklarar nga top-notchers sa Supreme Court o Professional Regulations Commission nga residente sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Salanga, tuyo sini nga ma-encourage sa mga estudyante nga magtutom bangod may ginapaabot nga insentibo halin sa siyudad. Sa idalom sang proposed ordinance, ang top 1 ang makabaton sang 50,000 pesos, ang top 2 tugtub top 5 ang makabaton sang 30,000 pesos, kang top 6 tugtub top 10 ang makabaton sang 10,000 pesos. Nasaad sa proposal nga para mangin kwalipikado, dapat ginbunag sa Bacolod o kung kapin 8 katuig nga nga residente sa syudad, nagraduar sa bulutuan sa syudad kag top-notcher sa board examinations nga may kapin 1,000 ka mga examinees. Ginaduson ni Salangka nga mapainan ang proposed measures ang 1 milyon ka pesos halin sa General Fund. Tilik na nga konseho ginfile man ni Salangka ang ini nga proposed ordinance apang tubtub lamang sa first reading. Ginpahig sang konsyal, gintalan sa Agosto 2 ang hapon ang public hearing angon sa sininga proposal. Ginimbitar ni Salanga sa hearing ang mga dean sa mga kolehiyo ka Universidad sa Bacolod, lakip man ang NOPSEA kag iban pa. So, naghahatag ng financial assistance sa mga matap-notcher nga Bacolod nun para to encourage mga kabataan nato mga students nato magtutom gitig maging achiever gid. Hindi mayroon sila expect nga reward from the city mo. Ginpagina sa barangay ang registration para sa Bacolod Comprehensive Health Program o kon back chief sang Benitez Administration. Sunod kay Liga ng Barangay President Lady Gles Gonzales, sa karon barangay na ang nagapagwa sang forms kag ini ang magadepende sa kadamuon nga household sa barangay. Dugang pa ni Gonzales sa bahin sa barangay Takuling, wala nila ginakomodar ang walk-in kundi may schedule nga italana sa kada purok o kon subdivision para hindi maginutok sa barangay hall. Patag ni Gonzales, isa lamang ka back chief card sa kada household pero nalakip na diri ang mga beneficiaries. Ang back check program ang isa ka priority program sa karon nga administrasyon sa tuyo nga mapahapos ang healthcare services labi na sa mga pigado. Ginatala na naman sa siyudad sa Bacolod ang isa ka building sa Midway Facility sa Barangay Alhis para sa dengue cases.
Suno kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, pamuno sa Bacolod CDRRMO, sa 4 ka building sa Midway Facility, 2 ang para sa COVID-19 cases, isa para sa dengue cases, kag porsyon sa isa pa ka building ang para sa kitchen. 2 pa ni Pornan, preparado na ang among Midway Facility sa tiyon nga magsaka ang COVID cases sa syudad matapos matinuan. Ginpahag ni Pornan, pag-ausa raw ng isa ka building para sa dengue cases nga nagakinanglan sang IV fluids sa tiyon nga wala na sang available nga hospital bed. Napasiguro si Pornan nga lain ang nursing station para sa COVID cases ang sa dengue cases para hindi makontaminate ang yara sa kitchen area. Tinalikdan nga semana, nagpasar sa resolusyon ng SP sa Bacolod in author ni Councilor M. Ang nga nagapangabay sa City Health Office pagi sa Office of the City Mayor nga ipreparar ang Midway Facility kag isolation facility sa Barangay Vista Alegre bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. So, wala labas ang cases, i-prepare mo siya for, may apat siya mo ka-building. So, the one building will be prepared for dengue cases nga hindi naka sa hospital. Di ba gasaka mag cases ang dengue. At the same time, 2 of the building will be used for COVID patient like those pregnant. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan sang CDRRMO. Ginlansar sa Anti-Mendicancy Task Force ang DSSD Bacolod ang supplemental feeding program para sa mga street children sa syudad umpisa Lunes nga adlaw Hulyo 25. Suno kay Marian Joaquino, Operation Head sa Task Force, ila ginatipon ang mga street children sa syudad kag ginapakaon sa tion sang Panyaga, Lakipman ang paghatag sang lecture sa ila sa Bay Center. Sa Hulyo 25, 21 ka mga street children nagikan sa Barangay 7, 12, 16, 37, Banago, Vista Alegre kag handumana ng una nakabenepisyo sa sininga programa. Ginpaathag ni Joaquino, iban sa mga kabataan ang may ginikanan pero pangalimos sa mga dalanon. Suno kay Joaquino, ini ang una nga tion nga ginpatigay ng ining programa sa idalom sang bag-o nga administrasyon base man sa inisyatibo ni DSSD Head Pasita Tero. Nagpasalamat ang task force bago nagpabor si Mayor Albi Benitez sa sini nga programa agud mabuligan ang mga street children. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Vape bill, isa na karon ka kasuguan. Samtang posibilidad sa paggamit sa nuclear power sa pungsod, ginapatunan ni Presidente Marcos. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag Okay, good morning na dira kay Elizabeth Gamala. God bless everyone and more power to ARB. Salamat gid Ma'am Elizabeth. Kay Donna Robles sa Prodigalidad dira sa San Diego, California. Good morning dira sa imo Don. Saan kayo mapuli di sa Pilipinas? Kuan siya ng do pa ka isabla na sa ni ano mo ni ihada ko bala si Kamla Jocelyn. Jocelyn Song Comedian. Oo, pa-isa ni siya, pa-isa ni bala si Donna Robles mo, Prodigalidad. Wow. Sakay Lisa Joy Ilon Amoroso, morning man. Kagdra kay Sol Lama Barnacha. Yes, sawadik ha. Kan nami ano sa imo, Ha, masawadik ha. Baka ano gidapa, mapus nga gidapa. Pus nga mo gid siya, no? Uy, ari si Miss Georgia Gargasiran. Oh, Miss G, good morning. Miss G, daw excited ka naman nga ma-meet kita liwat. Guro no? Excited na namin si Miss G. Of course. Daw ka Parang saya ka, jolly. Yes. For she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow that nobody can deny. Timing ang clap. Mayo clap Mayo. mo. Ang kanta hindi gid mayo from clap niya perte. Timing ay. Timing. Timing pa rin sa tamburin ni Atiya. Oo. Ni Ating. Abi ating dalang imo nga tamburin abi sa 6. Ay, pwede. Kaya samtang nagasing kita matamburin siya, no? Correct. Practice mo na gyapon. Kaya kantang ko si Densang, sa may bahay ang aming bati. Early. Merry Christmas. Kaya para tamburin naman sa nila. Tapos mga muna kayo mo si Atiya. Diba na, tapos na. Why not since mag-amuna, may amuna na yung. Ay, pa mo na. Ay, lain. Evelyn Sinaon, greet niya lang si Lani kag Lenny Hulagay sang Purok Gaisano Alihis. Good morning. Good morning. Dira man kay kumari ko Jean Buarom. Good morning dira sa Bago City. Kumusta na si Pare Arlene? Morning. Regards na kay Pare Arlene Buarom, ano? Yes. Kaya nga ako nga kumari bla. To be. Si Yes. Virgil Legaspi Coloso. January 8 gali ang kasal ni Hada. Ka very infinity gid ang Ang 8 no? Infinity, no? Para wala na talagang bitawan. Ni Hada ko Bitawan. sino gani? Kashmir. Kashmir. Te siling niya te pare ano to kuno parang litson ay timing hindi na pwede pwede na sa makuan makapulupos punta jutay para timing gina dako ng baboy. Correct. Hindi lang. Basta gusto nyo pa magbata, paliwat ang baboy. Para damo baboy. Ay, More Marie, baboy. mas lingkab la pag lapit na kasal mo rin. Uy nalang alang balak ang baboy to blan ng nagbusong. Ay, Kanugon litsonon. Di ba? no kala, may sa lechon sa baboy ang busong. Hindi ka na mo galing alang-alang. Wala gani. Kasabat. Ay, matulong si phone ko. Okay, ikaw to gapon nag-isa sang cause nga ginambalan nga. Wow, section Anto actually, kita ko pagpuli, nakamas na tanan. Abay ko no, biya nag-CR lang ko, pagbalik ko nakamas na tanan. Mukha ikaw gitong rason sang mando. Talikod ko ana yan. Okay lang, namin Okay mo lang. talikod ah. Dahil tanong tang likod mo, be. Ay, dapat rin yung lang gatubang ka. Good morning and happy birthday sa kay Ansky Aming Orsiga. Oy. Talikod kay si Action James tan, hindi na daan niya dulaon niya. Ara ka gid. Ansky Aming Orsiga. Happy birthday halin kay Toto Jan Gomez. Perfect. Oo, boy, makaisa ko ihada mo kag si Boy Robles. Okay. Pakaisa igli sa una.
Pakisa sang una? Subo hindi. Hindi pa kay saya si Boy Robles. Gili, si Boy Robles, amo ning manager namon di sa una. Ay, bong. Diri sa DY Easy. Oh. Galing kay tinagtaliwan na to si Kayo Boy, no? Kami ginisyon magin of the night rin mo, no? Siya na sa una ang ano. Mensahe sang paghigugma. Kapati ka na sang tiyag hambal na sa mensahe sa Siya paghigugma, na? iyan na tingog. Oo. Bagiging isla, no? Action Radio Philippine Standard Time. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita national, nanginlayin na karon ang vape bill nga nagatuyo nga ma-regulate ang vaporized nicotine o kon vape kag non-nicotine products lakip man ang novel tobacco products. Ini ang nagatuyo man nga mapanubo ang edad nga maka-access sa vape halin sa 21 pakadto sa 18 anyos. Sa sini nga bill ginpahakon base sa isa ka sulat ginpahibalo ni Executive Secretary Vic Rodriguez ang Senado kag Kongreso nga nangin kasuguan na ang vape bill sang Hulyo 25. Sa bag-o nga lihi, ginsaylo sa DTI ang pag-regulate sa produkto nga vape halin sa FDA. Ang ining hagna nag-regulate sa importasyon, pag-manufacture, pagbaligya, packaging, distribution, paggamit kag communication of vaporized nicotine kon vape and non-nicotine products. Nagligad nga nero sa ginaprobahan sa Senado kag Kongreso ang vape bill antes natakop ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang DOH ang DepEd ang nagaupod sa panawagan sa mga health groups nga nagapakabay kay Duterte nga i-veto ang hagna. Nagakasubo ang Department of Health kon DOH matapos nangilayi ang kontrobersyal nga vape bill kag nagpasiguro nga padayunon sa ahensya ang pagpaandam sa mga Pinoy sa malaing epekto sa vape kag tobacco products. Sunod kay DOH Office in Charge Maria Rosario Vergere, ilalantawon kung anong pwede nga manghimo sa masunod nga kongreso para ma-review ang layi. Ang DOH ang nagapamatok sa layi nga nagapanubo sa edad nga ginatugutan nga maka-vape kag e-cigarette humalin sa 21 anyos pakadto sa 18 anyos. Base sa layi pagatagan ang mga manufacturers, distributors, importers, kag sellers sang 18 kabulan sang transitory period humalin sa in-issue ang implementing rules and regulations para mag-comply sa mga requirements sang layi lakip na dire ang registration sang vape products sa Department of Trade and Industry. Napilian naman si Senador Francis Tolentino bilang pamuno sa Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigations o kanang Blue Ribbon Panel. Ini matapos ginpili sa mga senador ang unang batch sa mga committee chairs sa 19th Congress kahapon nga adlaw Martes.
Opisyal naman yung iningadlan si Senador Robin Padilla nga chairman sa Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Si Senador Sani Angara ang chair sa Finance, Senador Nancy Binay ang chair sa Accounts, kag Senador Ronald De La Rosa ang mamuno sa Public Order and Dangerous Drugs Committee. Nagkadto kay Senador J.V. Ejercito ang chairmanship sa Local Government Committee, Senador Jingo Estrada bilang chair sa National Defense Committee, kag Senador Sherwin Gatchalian para sa Committee on Ways and Means. Si Senador Francis Escudero ang chair sa Committee on Higher and Vocational Education, Senador Cynthia Villar ang chair sa Agriculture Committee, kag Senador Amy Marcos ang mamuno sa Social Justice Committee. Sa karon nahingadlan na ang chair sa 22 sa 39 ka mga komitiba sa Senado. Panahon na para osisaon sa liwat ang posibilidad sa paggamit sa nuclear power sa pungsod. Sunod kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kinahanglan tun-an sa liwat ang nuclear energy, labi pa nga madamos ang moderno nga teknolohiya na ang ginagamit sa pungsod. Ginpahayag pa ang Presidente nga sa paggamit sa nuclear power sa civilian use, mayara sa energy companies nga nag-operate sa smaller scale modular nuclear plants kay iban pa. Samtang hatagan man sa pagtamod ang posibilidad sa paggamit sa nuclear power, kagin pahayag sa Presidente kay konsiderar man sa gobyerno ang paggamit sa renewable energy. Ginumpisa naman sa pungsod ang paggamit sa windmill power kag solar power production. Base sa pagtuon sa World Bank, ang offshore kag onshore wind turbines ang may potensyal nga makatukod sa 255 ka gigawatts pag-abot sa tuig 2030. Kinahanglan man usisaon transmission kag distribution system sang kuryente sa pungsod. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hiniuon niya sa Kongreso nga maghimo sang bagong lahi para himuon mandatory sa liwat ang Reserve Officers Training Course sa mga estudyante nga yara sa senior high school o kunyara sa grade 11 kag 12. Sakop sini mga estudyante nga yara sa public kag private tertiary schools. Una diri ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga panahon na para ibalik ang ROTC. Tuig 2011, sang napuno sang kontrobersiya ang ROTC sang napatay ang estudyante sa University of Santo Tomas nga si Mark Wilson Chua. Tuig 2002, gilayon ginpasar sang Kongreso ng Republic Act 9163 nga himuon na lamang nga optional ang ROTC paagi sa National Service Training Program Act of 2001. Luyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga may maayong internet connection kag devices sa mga estudyante. Ginpahayag ni Marcos Jr. nga importante ang edukasyon sa mga bata kag dapat kumpleto ang ila kagamitan. Ginpahayag man ni Marcos ang kinahanglanon sa internet, ang mga bag-o nga devices, computers ug educational tools agod makapakigbakin sila sa digital community. Ang paggasto suno sa iya sa edukasyon sa mga estudyante ang hindi makabig nga pagwalda. Suno pa sa Presidente nga dapat magsaka ang rankings ng Pilipinas labi na sa ginatawag nga STEM subjects o kung ang science, technology, engineering, and mathematics. Dugang pa ang maayo nga talento sa mga kabataan ang pwede mahanas ang sistema sa edukasyon sa Pilipinas. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga hinyo niya ang Kongreso o kung ginpahayag naman o kung nagsumeter sang hagna si Senador Loren Legarda para mahatagan proteksyon ang remittance ng overseas Filipino workers. Sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang personal remittances ng 2021 ang 8.9% nga gross domestic product sang pungsod kag 8.5% sang gross national income. Ginreport man sang World Bank dinalikdan nga tuig nga ang Pilipinas ang 4th largest remittance destination sa bilog nga kalibutan. Nakasaad sa hagna nga may limitasyon ang ginasukot ng remittance fee, lakip na ang iban pa nga ginasukot sa remittance centers. May 50% nga diskwento sa ginapadala nga kwarta sang OFWs, kagatagan sang tax discounts ang remittance centers. Ginaduso ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves nga deklarar ang ghosting nga isa ka emotional offense base sa House Bill number 611. Ginpahayag ni Teves nga ang dating relationship ang mahimo nga mentally, physically kag emotionally exhausting para sa ghosted person. Sunod sa kongresista, ang ghosting ang daw kaangay sa emotional cruelty bangod nagabilin ini sang trauma bangod wala sang matudtod nga closure. Sa idalam sang proposed measure, gindefine ang ghosting bilang isa ka sahi sa emotional abuse kung ang tawong yara sa dating relationship, kaupod ang opposite sex ang nag-apekto sa mental state sang biktima. Action Radio Philippines Standard Time na 7:43 ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga may kabudlayan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga mineral. Kay dahil na magbato malabago dira, good morning. Remia Garcia again sa Panukoy, good morning dira sa Morems. Nathan Borromeo, Bugtaw, Panakyao. Yes, good morning. Pasubong tulog pa sila, oh? Tulog paguro kay kanami isang tulog nila. Sang nami sang chimpo daw ka bugnaw, no? Bugtaw, Basi Panakyao. diri lang sa ato ng bugnaw kay may aircon ta. Basi diri lang yan sa ato niya ay kalay. Si Teresa Linahakayaw sa Bago, good morning dira. Yes, good Kay morning. John Dexter Celis, kag sakay Stella Marie Celis. Kag happy birthday gali kay amigo ta kato kayo ko Boy Shokon, presidente sang Negros Press Club. Oy, happy birthday Sir Boy. Happy birthday Shokon. kayo boy. Ang presidente sang Negros Press Club. Ginapag-greet gid sa atong dira nga admin officer si Georgian Hunsay. Ay, Sang birthday. barangay 27, Hunsay para sa serbisyong mahusay. Aba. Hindi ko para magdaog. Georgian Hunsay, manugusay. Correct. Pwede man. basta. Nagusay. Georgian Hunsay, Georgian Hunsay, sagamo manughusay. Ay, ala, bongga. Sa Sa kinagamo manughusay. Muna, no? Pili ka lang da, ano? Pili ka lang da. Pili ka lang da. Depende na, lain mga presyo sang Georgian Hunsay para sa serbisyong mahusay. Lain mo ng Georgian Hunsay sa kinagamo manughusay, lain mo ng presyo ya. Pili ka lang da kung din da. Padalaan talaga Kung bill. gusto mas barato, Georgian Husay, the Husayrist. The Husayrist. Paano, be? Hindi, barato na yan. Barato na yan. Barato na yan. Ang marang pinakabarato na may nanaayo. Pero kung gusto mo nga daw madaog ka gida sa barangay 27, pili ka lang na sa Georgian Hunsay sa serbisyong mahusay. Georgian Hunsay sa kinagamo, ano gani? Nagahusay. Nagahusay. Ay, yan naman. Itanday mayo, hindi traro mo baligya. Ewan mo gani. Siya ginagmabaklon ta. Morning sa aton nga mga OJT dra, si Korean girl. May Korean girl. Si Shen. Si Shen. Shen Lee na siya tanay gali, no? Shen Lee. Shen Yang Lee. Shen Yang Lee. Pwerte, no? Shen Yang Lee. Sige. Kag sa may kapihan dira sa Kailani, kapihan da sa Puro Kalubay bla sa Bago City. Pamilya Rico dira, good morning sa inyo ha, kay Larry Rico. Musta ka na, Lar? Ano ka, nagbakasyon, nag-abroad, din ka na. Din na ginapangita. Baskog kayo magtulog si Kumarayani Kirao. Ay, kasi Jonathan gali niyo gin-post niya yung mga pictures sa una pag pantry to, community pantry. Oh, ahay. Lito Dayap, good morning man. Kay ka Patricia Jimenez del Castillo. Oh, mayang aga dira pat. Ari na si Miss Jinky, ari na siya. Ay, hello Miss Jing. Kay Arthur Jeff Villasor kuno mang aga.
Kag kay Ma'am Vanessa Mayo nga naga-zumba sa Lagoon now. Kag sa tanan nga naga-monitor sa ARB. Good morning. Sige. Good morning da sa inyo. Kag sa mga taga-hinubaan dira sa Alagad Radio, maayong aga sa inyo. Alagad Kevin Henry, salamat. Kag sa naga-monitor dira sa Alagad Radio, good morning sa inyo. Okay, we are being aired live dira sa Alagad Radio. Yes. Good morning mga kano sa my fellow alumni ni Nathan Borromeo sa Baguio City College Batch 2010. Especially sa taga-barangay Balingasag. Good Ang barangay morning, Balingasag, ganda. ang barangay Balingasag ni that is where di kay Baguio City College is located mo. Barangay Balingasag? Balingasag. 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 Oh. Kapitan Pundales da morning Good morning. Si Kapitan Pundales na kung sa pinit man si Kapitan Pundales. Ano na mo yaman? Ay, Siguro wag duwag na lang. ano ning future konsehal sa bago man. I-memorize na nakadaan. Samtang temprano pa. Gani man. Sige lang la. Ani Jopenes Balkin. Taga Sigasco man gali si Ani Jopenes Balkin. Oo. Meaning kung taga Sigasco ka, dra sa sulod o sa gwa. Siya lang na makasabat. Siya lang makasabat. Kung magsiling ka nga taga Sigasco man ko So ara ka sa sulod Sigasco or sa gwa. Taga din ka, taga Muntinlupa sa sulod ka sa gwa. Sa loob o sa labas. Sa labas lang, pero dapat ang i-answer. Pero drago ro siya, ni Jopino, siguro na sa may along sa mga kamanda vlog, puro gold medal, blaw. Sa Sigasco, no? Silang ni Miss Jinky niya, good morning, kag see you sa 6. Uy! Ay, ara siguro ay. Siguro ay. Basi Or, via online. basi makuhan guro sa virtual guro. Virtual join siya sa karaoke sesh. Kaya karaoke. Ten sakto ko gali, Elmer Pundales, ang kapitan Pundales, gidman Pundal. way mo ko magsala gali Elmer Way ka Pundales. Congratulations. Kaya way ka nagsala. Way ko nagsala sa Barangay Balingasag. Thank you, good Nathan. Sila ni Ma'am Van, Nation Boy, reply niyo sa imo nga mahaw pa sila kuno sang upod ya, sisi niya. Tapos, she smells sweat na kuno. Kailan na Ma'am Van? Kaya sobra pa niya sumaw sa sweat. Awat-awad. Kami diya, bisan mo kami ginasweat siya. Alakalai. Oy, mga hamot kami diya makaksyon. Mga hamot sa ginhatag pala daan ni Miss Jinky ng perfume. Na ginhatag mo pag yung perfume sa ako. Hindi pa ko na maghamot. Diri sa piyak ang kay Miss Jinky. Diri, huwag na tunga ko niyo. Kaya ako nyo doon, kwanto yung sparkle. Yes, sparkle. Ang ngayon, tiyo akong naka-sexy ang yung mga drio. Spray mo siya akong gabi. Tapos ballroom ka bala na yun. Ang ballroom yun. Insert yun ang ballroom. Hindi mo na sa? Ballroom ka. Samtang itiugun ka muna. Pwerte. Sparkle. Matulbang yan nila. Like, kung mag-liwas na matulaan mo, tiyaragin ang sparkle. Gito ko tuntuon. Muna sakit yung sparkle. Sino to galing na-meet ko to gabi nga dance instructor man. Instructress actually. Parang dumamayo kung sino to. Do si si Shandy. Shandy ang ngalan. Si Shandy. Ato ba kita mo to naka-white? Oo. Si Shandy. Ngala, siling wala bang slit na? Mga slit ba ginabantayan mo? So, si Shandy. So, hopefully ma-meet ko man dason si Shandy. Yes. Ay, maano tato, ma-dance-dance tato sa ilang. Tama lang nga, do talang princess ang edad siguro Ha? Good to talang princess ang edad nyo Ay, true. Pero, ari pa man lang siya sa mga 30. Ay. Do talang princess nyo, di ba? Yes. Mga 3 years lang. Silang ni Miss Jingle. Yes, and ma-PM lang ko kay Action Dorel for something sila. Uy! Ay. Something. So, from nothing to something. Dila? From nothing to something. We have realized our dream from being nothing to something. Something. Bugtaw Paracquiao. Yeah. Pwerte, no? Very political speech bala. Nan. Very, konsehal. Si Jordan, balalago ko mga kuhan ka, kaya kumubara sa imo nga speech. Lagi daw.
Kag sa detalye balita international, ginanunsyo sang Russian energy giant Gazprom nga liwat sini taton ang masupply sang gas sa EU pinaagi sang pipeline sini mao sa maintenance work. Ginpahayag sang Gazprom nga ang paguntat sa isa pa nga turbine sa pipeline sa Nord Stream 1 ang magabuhin sa pangadlaw-adlaw nga production sa gas sa 20% nga magatunga sa karon nga level sa nga supply. Ginpahayag sa nga German government nga wala sang technical nga rason agud limitahan ang supply sang gas. Ang Russia ang nagahatag sa EU o kon European Union sang 40% sa nga gas sini sa nakaligad yung tuig kag ginakusahan sang EU ang Russia sang paggamit sa enerhiya bilang armas. Ginengganyo sa European Commission na mapungsod nga buhinan ang paggamit sang gas sa 15% sa masunod nga 7 ka bulan matapos nagpaandam ang Russia nga mahimo sinipunggan o kon ipauntat ang mga supply. Samtang kinanglan sa Pilipinas mag-develop sang ore processing industry agud makadugang sang balor sa isining nga mining industry. Ginpahayag ni Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual nga ang pungsod among ginhalinan sang mga metal pareho sang nickel, cobalt kag copper. Sa pagduso sa sining tikang, ini magaresulta sa mas mataas nga kalidad kag mas madamo nga trabaho nga may mataas ang sweldo. Kag nagpahayag nga ini nga metal ang kritikal sa bag-o kag mga nagatuhaw nga industriya pareho sang manufacturing sang electric vehicle batteries kag hyperscaler devices. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 43 centimos, Singapore dollar 39 pesos kag 88 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 6 centimos. Kag sa ato nga balita entertainment, the wait is over. Ini matapos ginkasal na si Olympic gold medalist Heidelin Diaz sa iya partner kag coach nga si Julius Naranjo sa Baguio City kahapon Hulyo 27. Ginpatigayan ang kasal sa St. Ignatius Church sa grounds sa Philippine Military Academy. Ang nasabi niya kasal ang gindungan man sa isa ka tuig nga anibersaryo sa nakuha ni Diaz ang pinakauna nga gold medal sa Pilipinas sa Tokyo Olympics sa tuig 2021. Makitaan man ang pinasahig nga wedding bouquet ni Diaz nga himo sa international floral and event designer nga si Gideon Hermosa. Ang iya wedding gown ang himo naman sa Filipino fashion designer nga si Francis Libiran. Sa sports, nagsaka ang world ranking sa Filipino tennis player nga si Alex Ayala sa Women's Tennis Association. Sa ginpagawa nga ranking sang WTA, yara na sa ikas 282 Ayala, halin sa anay 317. Sunod sa 17 anyos nga si Ayala nga malipayon ni bago nakuha niya ang pinakamataas nga ranking. Ginakabig man niya nga siya ang top ranking tennis player sa Southeast Asian region. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Wednesday! Happy Wednesday! Kag medyo time ta, medyo sige lang amo gina siya. Maganda siya ang time. Kag by the way, ano galihan ng happy birthday ko no kay Colonel Leo Pamitan. Oy, Colonel! Happy birthday! Ang aton nga Nokpo Director sa province. Director. Yes. Colonel Pamitan, happy birthday! Sir, way kita sir? Ay, kalain. Kalain. Happy birthday lang na kay Colonel Leo Pamitan. Nag-text ako, niya si Action Idel ng bala, dasin nyo. Ay, ara, nagalik Action Eden. Ara, nag-Action Sige, Eden, thank you, gali. ga. Nagalik Action Eden. So, ano Palang butagid ha. Ha? Palang butagid. Palang butagid sa Kay Colonel Pamitan ang pagpasalamat. Aw. Sige, ate, ano ni? Gawa. Balita Gawa. special. Ano Dumagat kanina na na? lang. Ining Uy, mga... ari si Kagawad, ulay abalahon, no? Gawad, morning the same, ah. Good morning. Musta na? Miss you. Sige, Umawa, chup-chup. Bumis yun. So, Action Boy, ano tala ni? Ngagaw. So, ining mga unspoken rules bala para sa mga kalalakinan. Okay? So, padayon nun ta. So, 3 days na nag-istoryahan. Amot saan o pa ni matapos. Pero ang next Action Boy, Aryo, show restraint in expressing anger. No matter what, being angry is a waste of energy. Correct. So, So, muna calm galina, hindi ka down. magpangakig. Kalma. Oo. Nung kayo ba pangakig? Nugay bala pa nga. Pero ang iban bala, bisan hindi akig, do akig, no? Oo, okay. Oo. Amo na built-in na naguro sila. Built-in sa ilang face. Oo, So, amo na, may ara yung tao, nga kung tanawon mo,
Do, hindi mo to pirmi ni si Akig man daw matsa mo do pasan pirmi kalibutan blaw. Oo, kaya mo dara nga mga ano bala mga muscles dara sa mga guya ga stress na. Amo na sa kon ga pangakig ka or ga frown, ga Oo. kusmod. Oh. You use more muscles than when you smile. Yes. So that's why nga ang mga palakusmod nga tawo dali ga tigulang ang ila tsura. Siling na actually, di ba si Buwan or Bisaya ako na magkambal do Akig. Hindi gin man ga. Ang- Hindi ko maga. Ang ilonggo ya. Ay long gaya perte ka no. Perte. Sige ha gida bala. Ah. Init na ko bala. Nainit ko bala karon patyon tigi karon. Do ka kulol ba? Daw daw klap lang daon pa nagyapon niya. Gani, Daw ka nakalubad. kon malambing kung sa Tagalog pa. Na. Malambing Okay? ang mga ilonggo. Okay, so next action boy. So hindi ka mag-restrain yourself from getting angry Yes, oo. because it's a waste of energy. Yes. correct. Okay. Kag imo ka galingo lang na ang maapektuhan. Yan Correct, ba? correct. Good morning, James. Ipost ako nambal ni James. Ay, sige. James, Sige, sige. may post kami. Ipos. Ano man? Kasi Hindi ka na-post na James. Ay, sorry, James. Good morning, James. Tirkyo ba sa mga? Oo, ganun. Sabi ko may Okay. postan. So, sige. So, abi ko may malabay, James. So, next, whether it's dinner, connection boy, drinks, or both, avoid placing your phone on the dinner table. Ay, so, gali. butanan. Ikaw. Oh, ako tayo na ho. Ikaw, bala, wala ka mo na yan. Ano? Ako, Ako, awa. tapos, ikaw, wala ka mo na yan. Nan, correct ka. Eh, may katapos, hamba? Ito, no? Hindi ta pag-ibutang. Diba, James? Sama mo na. Sama mo na sa galing Pero nga. siya action boy, do ka hindi nami. Oo, daw ka disrespectful sa imo pod. Sa imo nga. Tapos mas mabilin. Basi Kasi mabilin. mabilin. Kundi mo Malintan mo. cellphone. May lang ko ng cellphone mo, keypad. Na. Kaya silingan ko sa waitress nga, choy. Nakalay. Ang cellphone mo na bilhin. Chuy, gid. Choy. So, next action boy, never pose with alcohol ko, no? Never, ano? Pose with Okay. alcohol. Inang yung post ka sa mga FB na, tapos ka inom ka beer mo na. Oo, mukha na biyo na. Meron daw ni ba niya? Shot para sikat. shot. Tos para magkalaitos. Nakalay. Kala. So, Gawa- na. Amo na sa daw. Tapos ang caption mo, tos para magkalaitos. Okay? Sobra kang inom, may tos man eh. So, next action boy, you can tell a great deal about a person by their handshake, no? So, you okay. make your strong and firm. You make your handshake strong and firm. Yeah. oo. Amo na siling nila bla nga if you know the person kuno, kung kilala mong tao kung acquaintance mo siya, firm handshake. Strong. Kung hindi mo siya kilala, astagbay na yan. Basta, na? Musta ka to? Pwede mo siya kilala. Ano tawag sila man? May term ba lang nga, ano yung tawag sila man? Nalipat ko sa term. Sila, Luma. karoon na lang, basi-bas na lang. Ay, kayo. Okay, one time mo Sige. Basta mo na Actually, kuno mo. tapos naman. If you are familiar with the person kuno, Oh, firm ang handshake. kayo daw, kanta na isa. Okay, kanugo, man nga, sige, istoryahan yung sige, pag-reaction sige. ni din. Mas isan lang kami, no? Sige. Ario, speak honestly, say what you mean, and mean what you say. Correct. So be honest and inang seryoso kasi ginambal mo, mean what you say. Kung ang ginambal mo muna siya. Okay? Nakarelate ko si Mami M sa imo, keypad nga CP nga ginhambal. May cellphone ni siguro nga keypad. Pero wala niya niga kabili. Amo na sa mo kay kon cellphone mo Uy, gani. ala, bag-o nga love team sa action ko, no? Si James and Zil. Miss maguramusan, tani miss anong biyan ni James and Miss yan. Habali SM. Basta wala lakat-lakat, si Zil kagulpi na siya butungon ng buki ambot si mo na Zil. Sige, yagi na Zil. Sige May lang. bag-o na isubog ni love team. James, okay ka na James? James, okay? Hindi tali sige dugan-dugan kaya wala siya haki na sa karon nga ga-edit sa daan sa balita special tali. Hindi na tali Bante ka wala ka bante? Balon talaga karon. Gay posipos ka lang You're very secretive. Si attorney gid ang may keypad nga cellphone. Di normal. Tay mabili na ganin ni attorney ang yang cellphone. Balong choy ang cellphone mo sa Alang-alay. bilin pero kung naien na pagbalikin mo wala na na. Sir, di ba? Why na? Away na. Why na? Wala, pwede sa chuy. Iti mamba siya, hindi mo ko pag chuy-chuy. Di kaya ako lang pinakabaskugan, abogado sa Negros Occidental. Kag malapit na lang sa Negros Oriental tapos Sabi lang na, sako pa si Kihor. Hindi mo pag ginaya. mag-inayar niya ako.
Sige na. Dennis Okay. Nuestro, happy birthday man. Birthday gali ni Dennis Nuestro subong. Uy, happy birthday, sir. Enjoy Parehas your lang ko nun day. ni PD. Ha. Ay, dungan sila birthday. Dino Alec, Jensky Mayag, Marilo Varon, Richelle Bernardes, happy birthday kay Ellie Caris. 4th birthday ni Ellie Caris. Gina Solgon, dira sa Valladolid, good morning. Jocelyn Song Comedia, Razha, Stephanie, Transporto Quisada. Sige, Kristen Muñoz Villalobos, and good morning ko no, kag greet sa sis ni Jack Dinila, good morning. Kay Gwen Carmona, of course kilala ko si Gwen. No? Good morning sa imo, Gwen. Dira, no? Andy Saladares, good morning man. Mga ka-aksyon, inyo pamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel ka ba? Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.